Bacolod City Drugs Enforcement Unit Head Lieutenant Colonel Jove Espinido gin-relieve sa pwesto. BCPO nagpahayag nga dakong naging bulig sa ginakabig drug SAR sa operasyon kontra droga sa syudad. Yaring balita nga aton gitutukan. Santos sa ginpagawa nga direktiba sang Campo Crame, gin-relieve bilang head sa Bacolod City Drug Enforcement Unit kay Deputy City Director for Operations si Lieutenant Colonel Jove Espinido, epektibo Pebrero 5. Sunod sa Police Regional Office 6, wala sang may namit lang rason sa order kung na gin-relieve sa pwesto ang ginhingad na drug SAR. I cannot speculate on the relief. I cannot assume any reason kung ano ba ang naging rason kung bakit sila na-relieve in fairness to these individuals. Santo man sa order, mag-report sa Espinido sa Office of the Chief PNP. Oktubre sa nagligan niya tuig sang ginassign sa Espinido sa Bacolod City. Sunod sa tagpamuno sa BCPO, dako ang nangin bulig ni Espinido sa operasyon kontra droga sa syudad apang apisar wala ni si Espinido, pasalig sini nga magapadayo ng ila pag-ayam sa mga drogista. Might affect because the mere presence of Colonel Espinido would has the chilling effect on the drug personalities. But when it comes to performance, and I think the operatives and the station commanders or the officers of Bacolod City Police is also serious when it comes to the campaign against illegal drugs. Wala siyang epekto because ang total man lang nga nabaybas na operasyon ni Colonel Espinido, so good siyang December up to now, pag-relieve via February 5, that's only 400,000. Magamay man lang. Huwebes ang gabi, isang nagpatigayon pa sa drug bypass operations si Espinido sa Barangay Banago apang napalagyuhan sang subject na si alias Japoy. Sa malipot nga tiyo ni Espinido sa Bacolod, ginpanawagan sini mga durugista nga magsungka sa iya mismo opisina, naglibot manini sa mga barangay agud magpatigayon sang pamulong-pulong. Gintawag man sining Bacolod bilang Shabulay City bangod sa numero sa mga durugista kag dalagong recovery sa anti-drug operations. Magluwas kay Espinido, ginrelieve man sa PRO 6 si Lieutenant Colonel Banan Muarip nga head sang Regional Headquarters Support Unit. Open kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.